Sa subong nga panahon, hindi na uso ang pagwapagwapa pa, kundi nga kinahanglan mapisan ka kag madiskarte pa para nga maka-income. O di ba? Lakat ta bisan mainit gatagiti ang init. Tanawon ta ang improvement sa aton nga ginakahidlawan kag ginakalangkagan nga taytay diri sa may San Vicente palusot dito sa may Bakhaw, Mandurriao. Barangay guys is San Vicente Haro, halin dito na sa may Robinson Supermarket. Diri naman isang area sa pasulod dito sa may Bakhaw, Mandurriao. Ang oras subong manog alauna sang hapon pero grabe ang tagi-iti gihapon sang init. Ari guys ang pinakabagong taytay nga nagalusot sa may Bakhaw, Mandurriao. Kung waay ka pa kamo kabalo, pwede kamo di maglusot-lusot halin sa San Vicente Haro. Palusot dito sa may highway, sa may diversion road, maagi kamo sa Bakhaw, Mandurriao. Amo na ang itsura. Hindi lang nga taytay, pati pa ang Esplanade man. Nakita nyo guys ang dako nga improvements diri sa Iloilo City. Bisan paano no, bisan madili-dili lang, at least may may ebidensya ang mga ginpatindog ng mga project diri sang syudad naton. Sa tanang ini guys na makita man di ang sa pinakalayo-layo gawa sa likod balas ang roob. Check naton be. Actually nakita ko na ni sang una pa sang hindi pa human. Ang problema lang sadto kay hindi pa ni tama kagwapa. May mga portion pa balang hindi pa gid na butangan sang final nga touch. Subong ka namin na gid Esplanade ni Creekman palusot sa Desamparados Market. Nami guys no. Okay, lakat-lakaton tapakat to. Sa subong ka nami gid no, how much more pag gid no kung maglakat-lakat ka di kun hapon nga mag-walking ka, jogging. So katawhay lang gid kay lapit lang sa mga pamalay. So ang mga pamalay dire libre gid ang ilang gym. Kay nunid na mag-gym because nga diri na lang sila sa ilang Esplanade madlagan-dlagan. Guys, dito sa layo-layo may gina-improve pag ito nga building diri na lang kita. Mabalik na kita kay sobra na gid katagiti ang init. Okay guys? May nagsuggest pag gid kuno nga may gina-improve nga building dito sa may Iloilo Don Benito Hospital kag sa may West Visayas State University. So agyanta, okay? Guys, sarin ako di sa may Don Benito Hospital. Pero sa likod pagali ang gina-construct na building. So katuan ta. Guys, sarin ako di sa area sang ongoing nga construction sa Don Benito sang extension nila sang ilang hospital building. So nakapamangkot na ko sa guard kung pwede, pero daw bawal gid. Diri na lang kita siguro mga video sa gate. Okay guys? Ang patindugo ni building guys. So ang perspective. So amo ni ang mataas si building diri sa Don Benito Hospital. Tanaw nato ni kumuman na. Tanang entrance pero syempre bawal pa kay hindi pa na pwede. Una ni ang going construction sang perspective diri sa may Don Benito Hospital. So hulaton naton nga mahuman ni. Kay sigurado gid nga damo gid ini ang makagamit kag manami na gid ang hospital in the future. Salamat gid. Thank you. Na-accomplish guys, bisan gamay lang nga portion, hinalaw kita sang guard nga ma-video sa sulod. So thank you gid kita sa kay security guard Arenal. Kaya ginpasugtan niya kita. So tapos na. So kung matapos na guys ang pag-construct sining building nga 18 story, dako gid ang mabulig sini sa Don Benito Hospital. Gatagi init, malakat na ko guys. Ang part sa building sa Don Benito guys, mataas. Kung diin na lang ako guys kaabot. May hapitan pag gid kita nga isa nga gin-recommend man nga ang building dito kuno sa College of Law sa Western Visayas, Agyanta, okay? Okay guys. Pa-construct ko. So malawi gid nga area ang iya sa Don Benito Hospital kadako sa ilang hospital.
ari na gid ako diri agin kadtuan ko gid ang request nga construction sang College of Law diri sa may West Visayas State University. So guys, excited na bala ka mo? Ari na guys ang building. Ara guys, so may apat ni siya kuno ka level. So may mga 90 to 96% na ang completion. Kag malapit na gini turnover. Pero bawal kita to magsulod because siyempre gina-follow lang naton man ang rules nila. Diri ni siya guys located sa may La Paz. Kung mapakadto kasi sa West Visayas State University, mauna gid ni siya nga building nyo makita ang College of Law. Tapos diretso ka dito. Kag dito pa ang main campus. So dugin separate ni siya nga building. Kag bag-o lang gid ni siya nga in construct. Okay guys, sara lang oh. Okay, napasilip kita da oh. Okay na, tama na guys, bawal pa. Sa gusto naman yung pag-vlog, please support sa akong channel. Thank you very much. Oh, ari na oh, ara sila oh. Ara sila nag-ongoing construction. That's it guys, kabay pa nga nalipay man kamo sang aton update diri sa syudad sang Iloilo. Hindi lang ini nga pang highway, hindi lang nga pang taytay, kundi pati man nga mga buildings including na mga infrastructure sa sulod sang mga eskwelahan, hospital, kag kun diin pa nga at least ipakita tang improvement sa Iloilo. So thank you for following me and thank you sa inyo support. See you naman sa dason nga vlog ni Melanie Baxenela. Please subscribe guys. Thank you so much.